hindi na pagpresentar sa prosecution sa impeachment court sa Office of the Vice President, Chief of Staff, Attorney Zuleika Lopez, kag House Legislative Security Bureau Executive Director, Captain Belinda Bello. Ginanunso ini private prosecutor Attorney Lorna Capunan matapos ang testimonya ni National Bureau of Investigation o kon NBI Bangsamoro Regional Director Attorney Jeremy Loto kahapon. Suno kay Capunan, luyag kung tani isang prosecution nga ipatawag si Lopez agud pamatud-an ang kamatuoran sang videos ng virtual press conference ni Vice President Sara Duterte kagang presensya sini sang ginhimo ang ginapahayag nga pagpamahog batok sa President, sa First Lady kag sa former House Speaker. Apang sunod sa prosecutor ang paggamit mismo sang defense panel sa mga video nagakahulugan nga ginbato na nila nga matuod ang press con. Dugang pa niya bastante na ang mga dokumento kag testimonya nga ginpresentar sa mga opisyal sa NBI lakip si Lotok kag ang mga pamangkot sa mga senador nga nagaserbe bilang mga hukom. Suno pa kay Capunan, korroboratibo kung magapaligon lamang kung tani ang testimonya ni Captain Bello may kang tanan sa transfer order sa detention facility gani hindi naman ini kinahanglan ipresentar. It is the wisdom of the public prosecutors as expressed through this representation that we find it totally unnecessary, redundant, and a surplusage to still present Attorney Zuleika Lopez and as well Captain Belinda Bello. Totally unnecessary because why? Because the defense themselves used the very same video, said exhibit, in their defense when they showed Attorney Zuleika crying and allegedly complaining about the violation of our human rights. So by their own admission, there is no question about this video. Ginbato naman sang defense panel ang desisyon sang prosecution. Suno kay Attorney Michael Poa, isa sa mga abogado ni Vice President Duterte, wala nila ginapaabot ang among atikang apang wala man sila sang anuman nga objection sa desisyon sang prosecution. Nabaluan nga nag-abot si Attorney Zuleika Lopez sa Senado kahapon antes magsugod ng hearing kag nagdiretso sa holding area sang defense panel. That's okay with us. We did, honestly, I was being asked kanina if we expected it. We honestly did not expect it. You know naman, I'm very candid with these things. But that was the prerogative of the prosecution and we have no objections on the same. Ang kabayin sa naging pahayag ni Attorney Michael Poa.